kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Kita ang simbahan nga nagapamati. Kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita. Paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Pamati, kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita. Paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Nagapabakod sang pamilya, pamatanon mga kubos kag napabayan. Nagasakdag sang nagakabagay nga katesismo kag buhi, nga pagpakigbahin sa mga sakramento. Nagapasanyok sang paghinunanon, nagapasanyok sang pagbuyluganay sa tunga sang mga reliyon kag katilingban sibil nga nagaamli sa mga tinugasang Diyos. Kita ang simbahan nga nagapamati. Kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinililian, nagabantala sang maayong balita. Paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Nagapanglakaton kaupod ang amon mainalagaron nga mga tagapamuno sang simbahan. Sa pagtutoy sang Espiritu Santo, kag sa idalom sang pag-amlik sang Birhen, sang Immaculada Concepcion. Kita ang simbahan na nagapamati. Kita ang simbahan na nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita. Paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Kita ang simbahan na nagapamati. Kita ang simbahan na nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita. Paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Matungod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa. Komentaryo na wala kapangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyagan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas.
Oras 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:34 sa aga. CNN News Live. CNN News Live. Maayong aga Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, mayong aga Pilipinas. Mayong aga sa aton nga mga kauturan nga matag panamati sa 16 ka makabanwanan sa probinsya sang Capiz kag sa 47 ka makabaranggayan sa syudad sang Rojas. Sa gihapon, nagapamati ka mo diri sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sa Archdiocese of Capiz. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton nga station manager, Reverend Father Mark Ranflor, Technical Director Alagad Mingming Wago, Partner Technical Alagad Benny Dalida. Kaupod man sa aton nga mga technical staff, Alagad Ana Marie Ledesma, Alagad Albert kag Jonas Pastrana. Mangin kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini naman sa Alagad Rio de la Rosa para sa Spirit Balita, Serbisyo kag Komentaryo. Spirit Balita, Serbisyo kag Komentaryo. Nagapangayo kita sang katawran ka nagpaabot sa aton nga pagpanamyaw sa aton makalagad kag ka-best friend sa kuto malabutan sa aton nga pagwaragwag. Subong adlaw sang Lunes, and thank God it's Monday again. It's a dos na kita sa bulan sang Pebrero 2026. Mayong agagid sa makalagad kag ka-best friend naton labi na sa stantay uno ka mga parokya kag mission stations sa Research Diocese of Capiz. At the same time sa makalagad kag ka-best friend naton labi na sa mga kaiping nga kaprobinsya na ng probinsya kang Antique, probinsya It-Aklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Pinapabot naman naton nga pagpanamyaw sa makalagad kag ka-best friend naton dira sa may Chodor Arsenal Trade Center sa may Burgos Talipapa, sa tanan nga merkado publiko kag mga talipapa diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong aga, no? Mayong adlaw sa ato makalagad na binayara sila tagsa ka mga puluyan, opisina ko ng eskwelahan. Di kamusta ka ba na makalagad? Medyo maulano ng tiyempo, magulugal umon. Ti kabay pa, no? Mabinungahon sige po naton ng mga likuton subong adlaw sang Lunes, matapos ang dapat matapos. Sabi naman wala natapos ang nagligad nga semana. Sa makalagad naton nga panyaga da subong happy lunchtime sa inyo sa mga wala pa da kapanyaga ti alalamot. Luto lang danay no? Sa mga nagluto da nami alang luto nyo mga kalagad kag sakpan nyo lang kami. Sa mga kalagad naton nga nagabiyahe subong halonggid, medyo maduludanlog ang dalanon, hindi magsako-sako, hindi magpadaso-daso dalagan sa salakyan nyo da. Kag masami naton nga panumdumon nga may mga pamilya kita nga nagahulat sa aton nga pagpauli. Ano mamang ginaubra nyo da mga kalagad kag ka-best friend, kami anay bahala sa mga balita kag impormasyon nga dapat ninyo may baluan sa mga adlaw sang Lunes. Kagkaron sa aton nga mga pangulong dinalan Headlines. sa aton diri nga mga balita sa balita lokal. Masobra 500 ka mga individual nagpasakop sa 11 nga Vocations Jamboree sa Capiz. Samtang Kapelco ginpabako ng importansya sang media sa ika-19 nga Tri-Media Fellowship. Sa balita regional, linibo ka mga tumuluo liwat nga nagpadulong sa haro samtang nagapaambit sa mga ginsabat nga mga pangamuyo sa Piesta sang Candelaria.
Sa mga balita national, pagpasangkad sang PhilHealth benefits para sa middle class ginmando. Sa dugang naton nga balita national, Palasyo o kon impeachment bato kay Presidente Marcos pagaymayon na sa Kamara. Sa kaangot nga balita, Palasyo, kampante apisar nga magadalagan ang impeachment process batok kay Marcos. Samtang National Bureau of Investigation o NBI high-level delegation iga padala na sa Interpol batok kay Ko. Sa balita sa simbahan, Migration Office sa mga obispo nagapanawagan para sa mas mabakod nga mga struktura sang diocese batok sa human trafficking. Sa aton nga ay abia balita, taya sa loto 25 pesos na sumugod sang Pebrero 1, 2026. Apat ka mga naiguan nga numero, 1 million pesos na ang pagadagon. Samtang sa aton nga showbiz balita, Chloe San Jose na nobya ni Carlos Yulo nagtapos sa Korea University. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippines Standard Time. Alas 11:40 diri sa aton nga pagpangalagad. Bago ang kaunan sa aton gipanglinyada nga balita, hibalo naton lakad sang panahon sanig sa datos sang DOST Pag-asa. Spirit Weather Update. Sanig makalagad sa pinakuling report sang Pag-asa, alas 8 ang tak na kaina sang aga. Mayara sang low pressure area kon LPA nga ganometer sa gwa sang Philippine Area of Responsibility kon PAR. Mayara sang magamay nga chance nga mag-develop sa isa ka tropical depression sa sulod sang 24 oras. Apang sa gihapon ginaparuginan ang publiko makigangon sa Pag-asa para sa dugang nga mga updates. Sa Weather Advisory number 13 para sa sining shear line, may mo maka-eksperyensya sang magalumon tungtod sa basko nga pag-ulan. Naglabot sa 50 to 90 mm ang Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Subungman, nga bahin sang Pilipinas. Samtang sa aton nga daily weather forecast, ang shear line nagapekto sa eastern sections ng Southern Luzon kag Visayas. Samtang northeast monsoon naman nagapekto sa iban nga bahin sang Luzon. Sa forecast weather condition, ang Visayas, Sorsogon, Masbate, Dinagat Islands, Surigao del Norte kag Surigao del Sur may mo makikisperyensya sa magalumon nga kalangitan. May malaka pagulan-ulan, pagpanagub kag pagpangilan. Dalasang shear line maposibilidad sang pagbaha kag landslide dinhi sa tion sa mamunog nga pag-ulan-ulan. Sabay naman sang Mindanao, may mo makikisperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may malaka ang pagulan-ulan, pagpanagub kag pagpangilan dalasang localized thunderstorms. May posibilidad sang pagbaha kag landslide dinhi sa tion sa mamunog nga pag-ulan-ulan. Sabay naman sa Metro Manila, iba na porsyon sang Luzon, may mo maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan na may malaka pagulan-ulan, dala sang northeast monsoon wala sang significant impact. Sa forecast wind kag coastal water condition, ang Luzon kag Visayas, may mo naman maka-eksperyensya sa kasarangan tubtub sa mabaskog ngayop sang hangin, nagikan sa naminan na sidlangan. Ang karagatan mga kasarangan tubtub sa mabaskog, ang balod nagalabot sa 1.2 to 3.7 meters. Ang Mindanao, may mo naman maka-eksperyensya sa makanay tubtub ka sarangan nga huyop sang hangin, nagikan sa naminan na sidlangan padulong sa naminan na katungdan. Ang kadagatan mangin makanay tubtub ka sarangan, samtang balod naglabot sa 0.6 to 2.5 meters. Minimum temperature naton sa mga adlaw 20.7 degrees Celsius alas 6 ang tak na kaina sang aga. Maximum temperature 31.3 degrees Celsius alas 3 ang tak na karon sa hapon. Nagbutlak sa ring adlaw alas 6, 24 kaina sang aga, magatunod ini alas 5:55 karon sa hapon. Samtang sa ato mga regional weather forecast, partikularmente sa bugos nga Visayas, diri sa aton sa probinsya sang Capiz, subong adlaw mahimo kita maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may malaka pagulan-ulan, pagpanagub kag pagpangilat. Ang hangin mangikasarangan tubtub sa mabaskog, ang balod naglabot sa kasarangan tubtub sa mabaskog. Samtang direksyon sang hangin naminhan na sidlangan. Ang kadagatan o kanang aton nga minimum temperature sa mga adlaw 24 degrees Celsius, maximum temperature 29 degrees Celsius. Buwas nga adlaw sang Martes, may mo na makita maka-eksperyensya sa kasarangan tubtub sa mabaskog ngayop sang hangin, nagikan sa naminan na sidlangan. Ang kadagatan mangikasarangan tubtub sa mabaskog, minimum temperature naton buwas nga adlaw nagapabilin sa 24 degrees Celsius. Ang maximum temperature naman nabalubanta ang yara sa gihapon sa 29 degrees Celsius. Spirit Weather Update.
Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:44 diri sa aton nga pangalagad. Sa aton nga pagbalik banwa, kaundan sa aton gipanglinyada nga balita, diri sa Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Standby. Matuod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala kapangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyakan nyo. SP na, SK pa. Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Gusto mo bala sang preska kagalidad nga pagkaon sa imo panimalay o kon negosyo? Sa Carl's Poultry Supply, mayara kita sang preska nga itlog kag dressed chicken nga sigurado nga malimpyo, luwas kag barato. Perfect para sa imo negosyo, karinderya o kun bisan sa adlaw-adlaw nga kalanon sang imo pamilya. Bakal na sa Carl's Poultry Supply para sa pamilyang Pinoy, the freshness you deserve. May branches kami sa Rojas Avenue, Rojas City, sa luyos ang BY & Sons Kilometer 1, Rojas City, sa Bertarlo Building, kag Chidoro Arsenas Trade Center. Para sa inyong order, makigaangot lamang kay Mr. Ian Adonay, Sales Manager sa 0908-875-7558 o kung kay Miss Jocelyn Bautista, Booking Agent sa 0908-819-2446. Mahimo nyo man nga ma-follow ang amon Facebook page kag Instagram account nga at Carl's Poultry Philippines. Carl's Poultry Supply, preska kag sigurado. May nagtanong sa akin, isang kabataan. Sabi niya, ano ba ang maganda kong gawin sa buhay ko, Father? Sabi ko, ay marami kang pwedeng gawin pero ang nakikita ko, pasayahin mo ang mga nalulumbay. Help others to be happy. Be a witness of joy, of your faith. Napakarami ngayong nakasalampak sa kalumbayan. Maglaan ka ng kaligayahan sa mga tao na parang nawalan na, naiiwan na ng tadhana. Dalin mo at magdala ka ng ligaya at tuwa sa buhay mo at sa buhay ng iba. Magandang mission yan. Sa tinutuyo sang kabuhi, ang tanan may katapusan. Pero sa Joel Memorial Homes, ang aton pagpalangga sa aton mahal sa kabuhi, wala nagatapos bisan sa ilang nga pagtaliwan. Joel Memorial Homes, owned and managed by Crisel Diaz, nagatanyag sang serbisyo nga may kasing-kasing kag paghangop sa panahon sang kabudlay kag pagtilaw. Sa Joel Memorial Homes, masaligan ang dekalidad nga serbisyo kag husto nga kasulhay para sa ato mga pinalangga sa kabuhi. Sa tion sang kasubo kag pagkinahanglan, bisitaha kami sa Barangay Lawaan, Rojas City, ukon sa Bailan, Pontevedra, Poblasyon President Rojas, kag Santa Cruz, Dumalag. Mahimo man magtawag sa cellphone number nga 0908-812-8400 ukon sa telephone number nga 036-6215-968 para sa dugang na kasayuran. Joel Memorial Homes. Una ang pagpalangga kag masaligan nga serbisyo para sa nagtaliwan naton nga himata. Ang sarap sa tenga, sa bahay, sa eskwela, sa opisina. The best itong kabarkada, Spirit FM. Paring the best paring. Matuod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala kapangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyakan nyo. SP na, SK pa. Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas.
Oras 88.1 Spirit FM Rojas, Philippines Standard Time, alas 11:49 diri sa aton nga pagpangalagan. CNN News Live. Balik diri makalagad sa aton nga palatuntunan sa 88.1 Spirit FM Rojas, Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Sa gihapon, kaupo ni Alagad Real de la Rosa. Diretso kita banwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sa 88.1 Spirit FM Rojas News Team diri sa aton nga pagpangalagad sumungad adlaw sang Lunes. Sa aton labing unang balita sa balita lokal, masobra 500 ka mga individual nagpasakop sa labing unang Vocations Jamboree sa Capiz. SBSK Report. Ginpasakupan sang kapin 500 ka mga individual ang pinakaunang Vocations Jamboree nga giniwat sa St. Pius X Seminary sa Enero 31, 2026. Nagmarka sang isa ka importante nga tabo sa nagpadayon nga pagpanikasog sa Archdiocese sa pagpasanyog sa mga bukasyon kag pagpadalom sa espirituhanon nga paghantop labi na sa mga pamatanon. Nagsugod ang kaiwatan paagi sa Santos nga Misa, naging pangunahan ni Very Reverend Monsignor Rufino Reggie Pamposa, Vicar General sa Archdiocese, naging sundan sang sarya sa mga formation session kag fellowship activities. Ini nga may likuton, nagatuyo sa paghatag sa mga partisipante sang giya, pagpamalando kag mga oportunidad para sa paghambalanay sa paghangop sang panawagan sang Dios sa ila mga kabuhi. Sa iya humiliya, ginatagan sang pagtamod ni Monsignor Pamposa ang importansya sang pagpamati kag pagsabat sa panawagan sang Dios, hindi lamang paagi sa mga pulong kundi nga may sinseridad kag pagkabukas sang tagipusoon. Giningganyo man sini ang mga partisipante nga itugyan ang ila karon nga mga inagian sa kabuhi nga mga paghimakas sa Ginoo. Nakapadako sang balor sang mapinangamayuon nga paghantop na nakagamot sa pagtuo kag pagsalig sa Dios. Spirit Balita Lokal. Matandaan naton mga kalagad, no? Ang bugos nga bulan sang Enero amo nang gitalan na sa Archdiocese bilang Jubilee of Vocation. Dungan sa aton nga mga selebrasyon diri sa Archdiocese. Ang Vocations Jamboree ikabahin sa mga inisyatibo sa Archdiocese sa pagsaulog sang Jubilee of Vocation sa bugos nga bulan sang Enero. Ang selebrasyon nagadungan ini sa duwa ka mayor nga itabo sang lokal nga simbahan. Ang ika-75 nga anibersaryo sini bilang isa ka diocese kay ka-50 nga anibersaryo sini bilang isa ka archdiocese. Ini nga mga likuton sa hubileo nagatuyo sa pagpabakod sang ibalo sa mabukasyon kag paghatag inspirasyon sa mas madalom nga pagpamalandong sa pagpanawag sa isa o na pagpanawag sang mahal nga Dios sa bugos nga simbahan. Tikita man no nag-upod sa Commission of Vocations sa sining pagsaulog naton kag pangagda sa aton nga mga kauturan no nga mangin bukas ang tigipusoon. Hindi lamang ang balgan ni Monsignor Pamposa, hindi lamang sa pulong o kung sa aton paghambal kundi dapat no sa aton tagipusoon o kung hantop sa aton nga tagipusoon. Congratulations gid sa bugos nga komisyon, no? Commission of Vocation sa pagpamuno Father Jonel Lamila, of course sa bugos nga Archdiocese ng Capiz sa sining madinalagon nga paghiwat. Makan mo ti kapin sa 500 ka mga individual, lakip na diri mga pamatanon, mga reliyoso kag reliyosa, mga kaparian, mga seminaristas kag mga estudyante sa nagkatuhay nga eskwelahan diri sa bugos nga probinsya sang Capiz. Kag ato maginapaabot no ang pagpanginbulahan kag pagpasalamat sa aton nga mga kauturan nga nagtambong na nagpaambit sa ila hamili nga tiyempo kag talento agud mangin madinalag-on ini nga kahiwatan. Magluwas sa Santos nga Misa ti may ginhiwat man nga quiz bee kag sports games. Sa dinti nangin malipayon nangin masinadyahon ang tanan. Labi na sa nagpasakop diri kag ang seminary entrance examinations no nga giniwat man diri mayara para sa St. Pius X Seminary, mayara man para sa Santa Maria Mater at Agina Seminarium. Kag isa sa mga highlights mo ang vocations
campaign no sa dinti mayara sa anon kaupod sa mga seminaristas, kaparian kag mga miyembro no sang religious organizations subong man sa aton nga mga madre nga nag-upod dira. Kag tinagtakop ang vocations ako ng Jubilee Vacation sa bugos nga bulan sa Enero pero magapadayon sa gihapon ang pagpangagda sang duwa naton ka mga seminaryo diri sa Archdiocese sa Capiz no. Ang Santa Maria Mater at Regina Seminarium subong man ang St. Pius X Seminary. So bukas sa gihapon ang pagbaton sa aton nga mga kauturan nga luyag magsulod sa mga seminaryo. Pwede ka makabisita dira sa kada Sabado no? Sa duwa naton ka seminaryo ang Santa Maria Mater at Regina Seminarium o Regina Seminarium dira sa Barangay Cagay, Syudad Sang Rojas. Ang St. Pius X Seminary diri naman sa Barangay Luwaan, Syudad Sang Rojas. At pwede makamamakig-angot no? Sa mga kaparian naton sa inyong mga parokya mission station. So, ongoing sa gihapon kada Sabado ang entrance examination. Kaga mayara man sa pagaywaton ng vocations campaign sa mga parokya kag mission station. So bantayan ninyo ina mga kalagad kag ka-best friend. Alas 11:55 diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang naton diri nga balita lokal. Capiz Electric Cooperative kon Capelco gimpabakod ang importansya sang media sa ika-19 nga Tri-Media Fellowship. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 2 si Alagad May Durias. SBSK Report. Mas ginpasangkad pa ang pag-updanay sa tungasang kooperatiba kagkatapos sang media sa ika-19 nga Tri-Media Fellowship nga ginpanikasugan sang Capiz Electric Cooperative kon Capelco sa diin mading nalagon nga natipon ang 171 ka mga media practitioners gikan sa bugos nga probinsya para sa isa ka gabi sang dialogo, pagkilala kag selebrasyon. Isa ka pinakamaayo nga buhat sang Capelco kag isa ka tradisyon nga matutong nga ginsakdag humalin sang tuig 2005. Ang programa formal nga ginbuksan ni Mr. Ray de la Cruz nga nagaserbe presidente sang kapisanan ng mga broadcaster o kon KBP sa Capiz nga nagkilala sang tayuyon nga pagtinguha sang Capelco sa pag-organisar sang fellowship para sa mga media practitioners sa Capiz. Ginatagan man sinisang importansya ang kahiwatan sa pagpabakod sang pagsalig kag kooperasyon sa tunga sang mga kooperatiba sang kuryente kag sang media nga isa ka ginlaragway bilang importante nga mga kaupod sa publiko nga impormasyon kag salabton. Sa iya pag-abi-abi, ginpalabot ni Engineer Edgar Diaz, Acting General Manager sang Capelco, ang pagpasalamat sa padayon nga suporta sang media. Iya man ginpresentar ang dalagko nga mga hinimuan sang Capelco sang nagligad nga tuig, kadungan sang palaabuton nga mga plano kag mga proyekto sa kauswagan sini nga nagatuyo nga masabat ang nagatako nga mga kinahanglanon sang Capiz. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, May Durias, 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Madabog nga salamat Alagad May Durias sa gindulong report diri sa aton nga pagpangalagad. Tikitaga pasalamat gid no sa Capiz Electric Cooperative kon Capelco sa sining kay gayunan nga makapasakop for the first time and forever. No, nga makapakigbahin sa sining kaywatan no sa dinti napunan sa kasadya kag inspirasyon. Sa nasambit nga aktibidad ginatagan diri pagtamod ni Engineer Diaz nga samtang padayon nga nagasangkad ang pag-umwad sa probinsya kag syudad, ginapreparahan na sang Capelco ang mga palaabuton. Dugang pa sa mensahe sang pag-iusa kapag kilala, gipayag diri ni Director Salvador Asis, Capelco Board President. Sa dinti sunod diri nagpamatud ini nga ang kooperatiba nagakilala sa gihapon sa importante nga papel sang media bilang isa ka importante nga bahin sa operasyon sang Capelco. Mina sa pagsiguro nga may ihibalo kag may gahom ang mga konsumidor. Dugang nga gipasidunggan ng fellowship pagi sa presensya ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas nga bisita nga humalambal kagin pabutyag diri ni Mayor Dadivas iabugos sa suporta sa Capelco kag giningganyo mga media organizations nga padayon nga magburigay kaupod sa kooperatiba para sa kayuhan sang publiko. Ang selebrasyon nagpadayon pinagi sa Capelco Tri-Media Got Talent Competition.
Nagapakita sang pagkamamugnaon kag mga talento sa mga media practitioners sa guwa sang newsroom. Sa di naging kampyon ang mga katapo sang Spirit FM Rojas. Nakip man sa kaibatan ang paghatag sang premyo sa mga nagdaog sa nagkalilain nga sports activities, naginhiwat sa mga inadlaw antas ang fellowship. Labaw pa sa isa katuigan nga pagtiripon ni ka-19 nga Tri-Media Fellowship nagatindog ang isa ka testamento sa mapinadayunon nga pagpakig-upod sa kapelko sa media. Isa nga kon padayon naginapabaskog ang kolaborasyon, pagsalig kag ginambit nga pananawan para sa mas masanag kag mas progresibong nga kapis. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippines Standard Time, alas 11:59 sa aga. Congratulations sa liwat sa Team Spirit sa pagpanguna ni Alagad DJ Bay, Alagad John Ray de los Santos, Alagad Richard Ticar, Alagad Marco Arpas, Alagad Maria Melody Opalek, Alagad Ronaldine de Guzman. First time nga nag-join pero daog dason. Kag of course aton nga bowling team, kaupod ang K5 News FM. Ang aton nga Spirit team tigi na pangunahan ng Alagad Richard Ticar, Alagad Corsi Berico, Alagad Melody Upalik, ay sa Alagad Corsi pagali no? Sa Got Talent, Alagad Marco Arpas. Congratulations gid sa inyo. Sunod naman salamat gid sa liwat sa kapelko kay Engineer Edgar Diaz sa mga Board of Directors, Kapelco President, ag sa team sa Kapelco, especially sa ila communications team kay Ma'am Sarah Jane Deluso. Salamat kid sa sining kay gayunan nga makaupod kami kag mangin malipayon kaupod ang iban pang media diri sa Capiz. Sa dugang naton diri nga balita regional, linibo ka mga tumuluo liwat nga nagpadulong sa haro samtang nagapaambit sa mga ginsabat nga mga pangmuyo sa piyesta sang Candelaria. SBSK Report. Pila ka adlaw antes ang Pebrero 2 nga kapiyastahan sang Nuestra Señora de la Candelaria subong adlaw, ang mga deboto gikan sa buhos nga Western Visayas nagsugod sa pagdagsa sa Haro Metropolitan Cathedral nga ginatuytuyan sa mga panaksiyon sa mga pangamuyo naginsabat kag sa madalom nga pagpati sa milagroso pagpatunga sang patrona sang Haro. Ang malawig nga mga pila nagporma sa balkonahe sang katedral sa diin ang Marian kung larangway sang Lady of Candles kay pakita sa kapamilyar nga talan-awon kada tuig samtang mga deboto nagasindi sa mga kandila, nagahungong sa mga pangabay kag nagahalad sa pagpasalamat para sa ila ginapatihan ng mga pagpakamaayong ginhatag paagi sa pagtuo. Nagip diri amo si Cecil Obrador, 67 anyos sa residente sang Calibo, Aklan, na nagpadulong sa syudad sang Iloilo agud magpangamuyo kaupod ang iya pamilya. Gipayag ni Obrador nga nagsugod ang iya debosyon sa pagkabata, ginpasa sa iya nga lola nga madugay na nga deboto ni Nuestra Señora de la Candelaria. Dugang pasining ang ila pamilya padayon nga nagapangmuyo hindi lamang para sa pag-ayo kundi para sa mas maayo nga panglawason, kalig-on kagadagaan sa ila tag sa mga likuton. Kaangay man nga sentimiento ang gipakigbahin ni Monita Basa, 60 anyos sa Barangay Barido, Ahoy, Iloilo. Naging deboto malimpas ang tuig 2022 kapon 2002. Nag-abot ini sa katedral sa kadlaw antes ang kapiyastahan ag magtambong sang misa kag maghalad sang pangamuyo, bitbit ang mga kandila suno sa iyang ginasindihan sa iya pamilya sa tion sang kalamidad o kon krisis. Subong adlaw gidalauman sa opisyales sang simbahan ang tayuyon nga pagdamo sa mga deboto nga nagapadako sa nagpadayon nga papel ni Nuestra Señora de la Candelaria sa espirituhanon nga kabuhi sa Mailonggo kag sa iban pa nga mga tumuluo sa Western Visayas. Spirit Balita Regional. Sa dugang naton diri nga balita, sa balita national, pagpasangkad sang PhilHealth benefits para sa middle class ginmando. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4 si Alagad May Durias. SBSK Report. Mahimo makabaton sang masgin pasangkad nga benepisyo sa ikaing lawas ang mga middle-income Filipino nga direkta nga nagabayad sang kontribusyon sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Samtang ginatunan sang ahensya ang mga bago nga programa sa idalom sa pagiya sang Department of Health o DOH. Sa isa ka live broadcast, ginpahayag ni Health Secretary Teodoro Herbosa nga katuyuan sang hagna nga mapaayo ang serbisyo para sa mga miyembro nga direkta nga nagabayad sang premium gikan sa sweldo
sweldo o konkita sa negosyo bilang dugang sa mga nag-eksister nga programa para sa mga sponsored member. Dugang pa sini nga susulod sang madamo nga tinuig ang ginatutukan nila amo ang ginatawag nga indirect o sponsored programs sa diin ang mga benepisyaryo ang wala nagabayad sang premium apang padayon nga nagabaton sang benepisyo sang PhilHealth nga ginapondohan sang gobyerno. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, maidurya sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamuging salamat alagad May Durias sa gindulong report diri sa aton nga pagpangalaga gindugang pasini sa bag-o nga programa kinahanglan pag-ayuhon ang mga serbisyo para sa middle class. Ginpayagman ni Herbosa nga ginatagan pagtamod ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kinanglanon nga suportahan ang mga direct contributor kay sa mga ginatun-an ang tikang kon nga tikang tiang mas maayo diri nga hospitalization. Ang mga direct contributor ang ginalakipan sa mga empleyado, self-employed kag mga negosyo nga regular nga nagabayad sang premium. Kag isa pa diri sa ginadusong palapad sang PhilHealth packages para sa mga ospital nagapatuman sang zero balance billing o kon ZBB program. Sa matandaan, ginanunsyo ni Marcos sa itong nagligan nga tuig nga gapatuman ng ZBB sa tanan nga 87 ka mga ospital nga ginapadalagan sang Department of Health. Sa dugang diri naton nga balita national, impeachment bato kay Presidente Marcos pagahimayon na sa Kamara. SBSK Report. Pagasuguran na nga isa lang sa deliberasyon sa House Committee on Justice kung may bastante nga forma kag sustansya. Ang ginadusong impeachment complaint bato kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga Lunes, Pebrero 2. Suno kay Bicol Saro Party List Representative Tere Ridon nga preparado ang pugos nga House Committee on Justice sa Gudunggon. Ang duwa ka mga pamangkot kung bastante ang forma kag unod sang duwa ka mga impeachment complaints nga ginapasaka batok sa Presidente. Enero 19 ang ginduso ang impeachment complaint bato kay PBBM ni Attorney Andre De Jesus may kang tanan sa napasuni kidnapping kaganay Presidente Rodrigo Duterte. Ay kaduwang reklamo ang gipasaka naman sa progressive group leaders kag House members gikan sa Makabayan Bloc sa tuong Enero 26. Spirit Balita National. Sa nasambit nga reklamo, di nakapagkit dari ang ginapasuni, betrayal o public trust na kipnang pagpasulod sang 100 billion pesos sa national budget kag kickback sa flood control program. Kag aminado man si Ridon no, nga mabudlayan nga makalusot sa Kamara impeachment complaint batok kay PBBM. Apang sa nakuha naton nga impormasyon, ang House Committee on Justice no, subong nga adlaw mga kalagad na may 46 ka affirmative votes, isa ka negative vote kag isa ka abstention. Tigin deklarar impeachment complaint kagin pasaka ni Attorney Andre De Jesus bato kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga sufficient informed. O silingon, magapadayon, no, wala nila tawag sini ginpanginwala mga kalagad no kundi nakalusot mismo sa nasambit nga komitiba. So pamatian nato ng kabahin diri sa pahayag no sang kongresista may kang tanan sining ginhiwat nga pagbadbada sang reklamo subong nga aga. With 46 votes in favor, 1 vote against, and 1 abstain. The chair declares the De Jesus complaint as sufficient informed. Okay, so amo to mga kalagad no ang pahayag sang kongresista no may kang tanan sining impeachment complaint nga ginpasaka batok kay Presidente Marcos. Inigin na endorso ni Congressman Jet Nisay sufficiente ang tawag sini ang game pasaka nga mga reklamo o na reklamo bato kay Presidente Marcos sa tisway nga pagpadayunon ang pagpamati no kag pag-usisa sini mga kalagad. May kang tanan diriti ang palasyo kampante pisar nga magdalagan ng impeachment process bato kay Presidente Marcos. SBSK Report. Wala na puhag ang Malacañang sa pagsugod sa impeachment complaint bato kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nakatalan ng ipadalom sa deliberasyon
sang House Justice Panel subong adlaw Pebrero 2, 2026. Gipayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro nga naibaluan sa presidente nga wala ini sang may mahimo o nahimo nga impeachable offense. So diri nga wala nagakabalakang presidente bangod una pa lang naibaluan na sang presidente nga wala ini sang may ginhimo nga kasalanan. Mas pag-aunahon man sa diri sang presidente ang magtrabaho kaysa tutukan ang pag-umpisa sa impeachment complaint batok sa iya. Spirit Balita National. Kaya rin magapadayon ni karon mga kalagad lang taon ta, no? Anong ginatawag diri nga man suno sa ila sufficiente ang reklamo kag ano ang mga anong kaundan nga magluwas sa sining gipasaka mga kalagad sa gipasaka no batok kay Presidente Marcos mayara pagid ang ginduso ang Makabayan Block. Ang isa ti ginduso ni Attorney Andre De Jesus. Ang isa ini naman tuhoy sa betrayal of public trust. Kag amo man ang pagpasulod sang 100 billion pesos sa national budget kag kickback sa flood control program. Tulan tawo naton mga kalagad sa pagpadayon sa pag-usisa sang Kamara de Representantes. Pero nagapating Malacañang hindi manubo no ang panumduman sa mga mamalida kag pag-usisaon sang maayo kung may basihan o wala ang magiging pasaka nga reklamo. Kindugang man sa Malacañang nga puro mga espekulasyon lang sunod diri ang pagpasibangod sa presidente. Sa dugang naton nga balita national, NBI high-level delegation igapadala na sa Interpol batok kay Ko. SBSK Report. Ginsuhesyon ni Navotas Representative Toby Tiangco sa National Bureau of Investigation o NBI nga magapadala na sa high-level delegation sa International Criminal Police Organization o Interpol headquarters sa Lyon, France. Agud mapadasig ang pagpagwa sang red notice bato kay Acopi Representative Zaldico. Gipayag ni Tiangco nga dismayado ini bangod Nobyembre 23 pa gipasaka ang request. Nagtubtub sa karon wala sa gihapon sang resulta nga kinaandan sa 3-4 ka semana lamang. So diri nga dapat mas mangin porsigido kag agresibo ang gobyerno bangod hilway na makaulag si Ko kag nakalikaw sa pag-arestar bangod sa kadulaan sang red notice. Spirit Balita National. Matandaan nato makalagad sining Enero 29 lang gipasaka sa Korte Suprema ang petisyon ni Ko nga ginsumpaan sini sa presensya sang Notary Public sa Nacka, Stockholm, Sweden. Ginpayag naman Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya ngayara sa Portugal si Ko kag pag-isyuhan sang red flag ang foreign passport sini agud nga untaton kon pagpunggan ini sa border control. Nagpanawagan man ini sa mga otoridad nga himuon ang tanan nga pamaagi kaangay sang direct engagement kung wala pa sang sarang nga matabo. Samtang sa aton nga balita sa simbahan, Migration Office sa mga obispo nagapanawagan para sa mas mabakod nga struktura sang diocese batok sa human trafficking. SBSK Report. Hugot nga nagapanawagan ang Commission on Migrants and Itinerant Peoples sang Catholic Bishops Conference of the Philippines sa CBCP sa mga diocese sa bugos nga pungsod nga pabaskugon ang aksyon sang simbahan batok sa trafficking. Ipangabay ni Bishop Socrates Misiuna sang Puerto Princesa. Nagapamuno sang komisyon nga kinahanglan sa mga diocese nga magtukod kag magpabakod sa mga diocesan committees against human trafficking o kon DCAT agud man siguro ang koordinado nga mga sabat. Sunod sa iya ini mga komite dapat magpanguna sa koordinado nga pagtapna, pag-amlig, pag-refer kag mga pagtingo sa advokasya agud mas epektibo nga masabat ang mga kaso sang trafficking sa malokal nga simbahan. Sunod sa komisyon, di maglubo sa 12 ka mga dioceses ang nagtukod sang TCATs. Malinsang ginduso ang inisyatibo 3 katuig nang nakaligad kalabanan sa reyon sang Luzon. Nagpaandam man si Misiona ang trafficking nagpabilin nga seryoso nga pamahog sa Pilipinas. Ginaduso sang kaimulon, illegal nga recruitment, online abuse kag nagadako nga risgo ginatubang sa mga migrante, kababainhan kag kabataan.
Ginhimo ni misyon na ang panawagan sa isa ka payag para sa National Day of Prayer and Awareness Against Human Trafficking kahapon nga adlaw, Pebrero 1. Nagpanawagan man ini sa mga parokya nga ang panguna sa pagtapna paagi sa mga luwas nga mga duog para sa pagtuon, pagbantay kag pag-amlig sa mga mahuyang nga mga tawo. SBSK Report. Samtang sa ato naman nga ay balita, atensyon sa mga manugtaya sang loto da. Taya sa loto 25 pesos na sumugod sang Pebrero 1, 2026. Apat ka mga maiguan nga numero, 1 million pesos na ang sarang nga madag-an. SBSK Report. Gikan sa karon nga 20 pesos, nagalabot na sa 25 pesos ang presyo sa mga loto ticket. Umalin kahapon nga adlaw Pebrero 1, 2026. Bangod padakuon man ang minimum jackpot ka mga consolation prize sini. Ang magaigo sang apat ka numero, mahimo na nga magdaog sang 1 million pesos. Sanig sa payag sang Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO, apisan nga lakip sa pagbago ang mahalo nga pagpasaka sang presyo sa ticket. Katuyan sini nga maghatag sa mga malampang sang more competitive risk to reward ratio. Ang mangin jackpot prize amo ang masunod para sa minimum Lotto 642 nga anay 6 million pesos pakadto sa 10 million pesos. Mega Lotto 645 nga anay 9 million pesos nga sa karon yara na sa 15 million pesos. Super Lotto 649 16 million pesos pakadto sa 25 million pesos. Grand Lotto 655 from 30 million pesos nga sa karon 45 million pesos. Kag Ultra Lotto nga 658 pesos nga anay 50 million pesos ang sa karon mangin 75 million pesos na. Para naman sa consolation prizes sa Lotto 642 tubtuba 1.1 million pesos para sa 5 ka naiguan nga numero. Kag 1 million pesos naman para sa 4 ka numero. Ang Mega Lotto 645, 1.2 million pesos para sa 5 ka numero, 1.1 million pesos naman sa 4. Sa Super Lotto 649, 1.3 million pesos para sa 5, kag 1.2 million para sa 4 ka numero. Grand Lotto 655, 1.4 million pesos para sa 5 ka numero, kag 1.3 million pesos sa 4. Kag sa Ultra Lotto 655, 1.5 million pesos para sa 5, kag 1.4 million pesos sa 4 ka numero. Sunod sa PCSO, magapabilin ang Progressive Jackpot System. Sa tion, wala sang may nagdaog sa jackpot. Panayon nga magadako ang premyo tubtob sa may mag-igo sa 6 ka mga numero. Gimpahayag naman ni PCSO General Manager Mel Robles na ginapakita sa nasambit nga pagbago ang pagtingwa sang PCSO ngay muon nga mas balantayan kag mas mapinuslano ng tag sa kadro para sa mga humalampang. SBSK. Dahil nataya na ta mga kalagad. From 20 pesos to 25 pesos na. Pero dako ang chance. Ako dako ang premyo. Sorry, hindi ko chance. Kung damo mo tayo, anti dako ang chance. No? Pero dako ang premyo sa 4 lang. Ligad to may makilala kung 4 ka numero lang nagluwa. Titani milyonaryo na sila. Galing, kung damo naman kamo ng 4. Kung 100 ka mabi, kabilo. Pila lang madagan, 10,000 pesos. Pero okay naman. At least may madagaan kaysa wala, no? Pero kung isa ka lang, tapos 4 ka numero mo, milyonaryo ka na. Sa katapusan naton nga balita, sa balita sa showbiz, Chloe San Jose, nga nobya ni Carlos Yulo, nagtapos sa Korea University. Para sa detalye sa nga balita, yara sa liwat sa line number 2, si Alagad May Durias. SBSK Report. Nagtapos na sa iya nga pagtuon si Chloe San Jose, nobya sang Olympic gold medalist nga si Carlos Yulo, gikan sa Korea University. Sa iya Instagram, nagpakigbahin si Chloe sang pila ka litrato sini nga nagasuksok sang iya graduation gown sang magtapos sa isa sa top university sa Korea. Caption ni Chloe, ini na ang matahom nga istorya sang 2026 sa diin nagpuyo sa Seoul bilang isa ka international nga estudyante kag nag-eskwela sa isa sa mga nagapangunang universidad sa Korea. Dugang sini nga kaangay sang isa ka matud nga K-drama nga nagatapos ini sa una nga kapitulo sang tuig. Bago diri nagpuyo kag nagtuon man ini sa Australia. May baluan nga magkarelasyon si Chloe kag Carlos humalin pa sang 2020. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, May Durias, 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Madamuging salamat Alagad May Durias sa gindong reporteri sa aton nga pagpangalagad.
Kamayan tuban wang kaundan sa aton nga pagbalita subong adlaw sang Lunes at sa 2 kita sa bulan sang Pebrero tug 2026. Sa tanong po sa aton nga pagpangalagad, madamo gid nga salamat kag kita ay kita sa liwat. Bago kita magtakop ti ginapaabot ta gid ang aton nga pagpanamyaw sa atong makuturan nga gisaulog sila kadlawan subong, especially kay Reverend Father Tadeos De Leon. Happy birthday Father Tads. Kag happy fiesta lang da no sa Nuestra Señora de la Candelaria Mission Station sa Manhoy, Dao, Capiz. Nagasaulog silang kapiestahan subong. Happy fiesta gid no. Kag subong man pinapabot ang aton nga pagpanamyaw sa palagad kag best friend naton nga nagasaulog sila kadlawan subong. Especially kay Kimberly Morales, kay Kimberly de la Cruz, kay Ma'am Pebs Pabelonia de la Cruz, Jerry Rose La Cuarta, at kay Precious Fahanilag. Happy birthday kid. Sa liwat ginaagdagin nato ng tanan nga makuturan kag mga ka-best friend naton na suportahan kag mangikabahin sa sining konsyerto sang Archdiocese sang Capiz ang Diamond Hearts Pre-Valentine Concert for a Cause. Featuring Marco Sison and Laika Gayranod sa maabot na nga Pebrero 13, 2026 alas 5 ang takna sa hapon sa Dingoy Rojas Civic Center. So may mga available pa kita nga ticket kag sa liwat ang kita kon proceed sa sining kaywatan gatalana para sa selebrasyon naton no ang duwa ka Jubilee celebrations naton diri sa Capiz. At the same time, para sa healthcare program sa aton nga mga kaparian. Para sa tickets, makigangot lamang kay Father Emilio Arbatin, kay Father Jibin Gumban, o kay Father Marvin Funa, diri sa Chancery Archdiocese of Capiz. Dako gid ang inyong nga babulig, no? May 10,000 pesos pwede sa apat ka mga individual nga makalantaw, 5,000 para sa duwa, 1,000 para sa isa. Kag kabay pa, no? Kaya kita, kung padayon natin yung suportahan, hilikuton sa Archdiocese of Capiz. Sa liwata, kigbahin na, maglantaw na sa Diamond Hearts Pre-Valentine Concert for a Cause featuring Marco Sison and Laika Gayranod sa mabot nga Pebrero 13, 2026 alas 5 ang takna sa hapon sa Dingoy Rojas Civic Center. At the same time, ang Colegio de la Purisima Concepcion nagpaabot gid sa mga alumni dira no nga higbahin man o kung magsuporta sa paghiwaton nga Grand Alumni Homecoming sa maabot ining Pebrero 21, 2026 kag Sabado ina nga adlaw mga kalagad no. Pwede gid kamo makigangot sa CPC Alumni Affairs Office para sa hilikuton. At the same time, no, kung gusto nyo mag-donate para sa ticket, kag gusto nyo magkuha sang t-shirt, so available man mga kalagad. No? Makigangot lamang sa CPC Alumni Affairs Office o kung makigangot kay Alfie sa cellphone number nga 0916-425-0064. Sa liwat, 0916-425-0064. Liwat, no, ang Colegio de la Purisima Concepcion kag CPC Alumni Association nag-agdagi sa tanan makigbahin sa CPC Alumni Homecoming 2026 sa Pebrero 21, 2026 Sabadong adlaw alas 2 sa hapon. Mahalindera sa CPC Main Campus kag mayara sang paghiwaton nga caravan pakadto sa CPC Boulevard Campus alas 3 sa hapon. Kag ang opening alas 4:30 sa hapon. May opening mass kag ang program and fellowship alas 6 sa gabi. May mo makaparehistro kag magdonar sang 300 pesos kag makapareserve sa inyo t-shirt nga 400 pesos sa alumni office. Right, wala na tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa tanong pod sa aton nga palatuntunan. Madamo gig nga salamat kag kita ay kita sa liwata. Kag of course ato makalagad kag best friend na mayungod tulang dira labi na sa managapanyaga dira sa may Hani Karinderya. Wala pa kapanyaga kadto lang kamo da makalagad sa Hani Karinderya dari sa Lawaan, Rojas City. Kung dessert naman na pangita nyo, hindi na magduha-duha pa. Kadto lang kamo dira no? Sa may Reese's Grill and Resto, kung sa may Nanam. Ang Nanam ara sa may People's Park, ang Reese's Grill and Resto malapit sa may San Antonio. Kalawi kag pagmatudi ang manamit nga luto ni Chef Joel Patugalan. Kung dessert naman na pangita nyo, dira kamo sa Jack's Coffee
Dili lamang ina sang Reese's Grill and Resto sa Barangay Paypay. Kung pwede makamukakadto sa may bread basket, may mga branches diri sa siyudad sang Rojas. Nanguntuman sa palagad naton dira sa Bath and Body Car Wash sa unahan sang Banica Tulay. Kung gusto mo patinyo sa masalakyan nyo, tiket to lang kamo mga kalagad sa Bath and Body Car Wash sa unahan sang Banica Tulay. Kung gasolina, diesel, crudo kag pa-change o sang salakyan nyo naman, dira kamo sa may Lawaan Petron Superstation and Car Service. Owned and managed by Sir Mati, Ma'am Christine and Saver Viterbo. Diri lamang ina sa may Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. Kung bulong kag vitamina na pangita nyo, diri kamo sa Jam Pharmaceuticals and Drug Store. Tabok lang ina entrance ng Capiz Doctors diri sa Lawaan, Rojas City. Shout out sa Family Morales dira. Kag kung nagpangita kamo mga kalagad sa dekalidad nga balay kag duta, hindi na magduwa-duha. Kigangot lamang sa JP Orleans Realty Development Corporation. Nagi sila magbulig sa inyo kung matuman yung handom sa isa ka maayo pulido kag dekalidad nga balay kag duta, na makasigurado kamo nga buos nga pamilya, makapuyo nga malinong kag matawa. JP Orleans Realty Development Corporation. Kag tayo lang kita dara sa may Colegio de la Purisima Concepcion para sa ilang CPC Interdepartmental Debate 2026. Alaw nang takta karon sa hapon dira sa Dr. Adolfo B. Bellosilio Auditorium kon sa Dapa. May duwa ka rounds dira mga kalagad. Ang senior high school patok sa junior high school, kag College of Business Management Accountancy patok sa College of Arts, Sciences and Education. Good luck sa aton nga mga debatista. Kag congratulations sa CPC sa pagpanguna sang Bachelor of Arts in Political Science ag sang Junior Political Scientist Organization. Sa pangalan lang sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton Halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi, sa aton station manager Reverend Father Mark Granflor, Technical Director Alagad Mingming Wego, Partner Technical Alagad Penny Dalita. Kaupo sa aton nga mga technical staff Alagad Ana Marie Ledesma, Alagad Albert kag Jonas Pastrana. Ang kaupo nyo sa pagalagad sa Ginoo pinag sa pagserpisyo sa tao, hindi naman sa Alagad Real de la Rosa nga nagasiling. Inimportante ko gamay ka o kundako, taas man o kunubo. Basta sa masakit ikaw gid lamang mapahilayo, kayo pagtuo hantop gid sa makaako. Shout out lang da kayan yan, baby yan ngara sa gwa. Payong udto ka, God bless Pilipinas. Matungod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala kapangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyakan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo